Opo, ang inyong alaga di si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita astala sa Nueva Media ang atak na sa buong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa buong mana, mga balita sa Batagas ang hinambang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man, mga tubeko nga mga sentro sa nga talakayan sa buong aga sa mga balita lokal. Kahapon na nag-abot si President Rodrigo Duterte dira sa Maya Southern Negros para nga makapagigahinon sa aton mga opisyales sa diri sa Maya probinsya angot diri sa halit sang bagyo nga si Odette. Nagapasalig man ang aton nga Chief Executive sang ayuda para sa mga LGUs nga apektado sa nga nasambit nga bagyo. Subong nga adlaw perbahan diri sang aton nga sangguni ang panlalawigan ang ining resolution sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagadeklarar sang state of calamity sa probinsya. Iparon taman na karon na pinakaling sitwasyon na dira sa Maya Southern Negros labi na sa Maya syudad sang Sipalay sining paglabay sang nasambit ang bagyo. Kaya kahapon na Maya pila pa diri or walo pa nagapabili ng missing dira sa Maya syudad sang Sipalay. Mga pumuloyo subong mata-mata naman ang nag-recover kagaman siga panglimpyo na bangod sining paglabay o kon halit ang nabili na sang bagyo. I-check nato na karon na direkta sa Maya Southern City si Bombo Lianzil Maynardo. Sa iban na pang mga balita lokal, parayon ang assessment sang Agriculture Department sa balor sang halit nga natugas sang bagyo sa aton ang mga pananom diri sa Maya Western Visayas. Ang probinsya sang Negros Occidental amo gini ang labing naapektuhan sang nasambit ang bagyo. So mayroon diri sang dugang mga assistance ang aton Department of Agriculture ilabi na ang paghatag sang binhi sa mga mangunguma sa mga naka-apply dira para sa Maya Crop Insurance at mayaraman sang pagbatunon. Bata i-check nato na karon with the Bomb of France sa Andre Burgos nagikan sa Maya Department of Agriculture. Ang pinakaulihin ring assessment nila sining halit ang nabili na sang bagyo. Padayo naman ang assistance sa mga naglain-lain nga mga ahensya sa gobyerno sa sining mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Odette nga nagkabili na sang masobra 20 ka mga napatay diri sa aton sa Maya Negros Occidental. Isa subong sa mga ginaproblema gid sa mga kotoran nato nila binadira sa Maya Southern Negros ang ining tubig kaga subong man it's either drinking water o kanang magamit nila sa pagpanglabad dira kaga pagpaligo. Nagligad nato nagaresponde man diri ang aton ng mga personnel from Bureau of Fire Protection. I-check na karon with the Bombo Carla Maya Defensor. Sa may piyakang probinsya sa Negros Oriental, nagligad nato 22 ang numero sa mga nagkalamatay. Subong parayon pa ang ining pagpanawagan sa mga residentes sang bulig pagkatapos ang paglalabay sang nasambit ang bagyo. Kaya problema ginisubong ang ining mga makaon sa mga kauturan nata adra sa may province of Negros Oriental. Syempre diri gid sa aton sa may Southern Negros. Ang supply sang kuryente tewa pa man banik hasta sa sining mga tinion banwa. Sa mga balita nasyonal, ang Philippine National Police nagpahayag ang halin sa 211 kahapon sa Udo. Nagalangat na sa 365 ang numero sa mga nagkalamatay bangod sa ning paglabay sa bagyo Odette sa may Visayas kag Mindanao. Pero manubo pa ang record sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sining numero sa mga nagkalamatay. Magpatigayon naman ako sila sa validation mo. Sa Surigao del Norte, 80% sa mga pumuloyo ang nadulaan sa balay kasunod sa ning paglabay sa Typhoon Odette suro sa ilang Provincial Disaster Mitigation Agency.
Kaya 95% sa mga balay kaga mga building sa may probinsya sa Surigao del Norte ang na-damage sang bagyo. Di mga pumuluyo ganin dito sa may Siargao Islands ang naglaom nga makabangon naman na sila gilayon because daw kinumo sa mantos ang demonyo ang area sa Siargao Islands. Mga turista, mga residente ang nagbatyag sang somehow traumatic man nga experience. Kaya sa una kung ano katahom ang Siargao Island, subong daw hindi na ma-drawing ang istorya ang tsura sa isla. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang mga area nga nalabayan sa ring bagyo nga si Odette nag-problema o nagatubang sa problema sa may communication lines. Kaya pilagyapon ka mga telecommunication companies ang wala sang signal. Siyempre, ang internet service apektado man. So, sila ang nagalaom mga kung pwede. Mas padasig-dasig kontanin rin sa Department of Energy. Kagasumang man sa mga hensya sa gobyerno ang ining pag-restore sa supply sa kuryente. Sa dugang pang mga balita nasyonal, ang balor sang halit nga natugas sang bagyo Odette sa sektor sang agrikultura nagadangat na sa masobra 300 milyon sa pesos. Pagkatapos sa kahapon na panuwan na dugangan din sang 157 milyon pesos. Siling sa ato ng Presidente Rodrigo Duterte, kung nagalibot ay inisyalin sa may Mindanao, pagkato na sa iba ng mga lugar, dari sa ato na sa may Visayas, ang ato ng gobyerno subong ang lumos sa kautangan. Pero siling sa Presidente, magbalik ko sa mga area nga ni kanamo sa mga matahom, managdag ko tag-isagid ka sa akong kwarta ka na pamilya. Ilabi na sa tiyon sa campaign period. Tarso ng isa si President Rodrigo Duterte. Like niya, may natode kita kwarta pero mag-abot ang campaign period. Mabalik ko ka mga taga ko sa inyo sa kwarta para nga dugay gamit ninyo. O, tag-isagid na ka sako. Ayo, sige, sa ato ng Christmas around the world. Isa naman na kalugar ang ato ng pag-abisitahan with our Bombo correspondent. Isa man na overseas sa Filipino workers sa Maya Jordan. Ato ng pagpangalaga na parang kamustaon naton. Kaga makita ninyo sa ato ng Facebook Live ang ilang tradisyon sa pag-celebrar sa adlaw sa Pasko para sa makotoran naton ang mga Christians dito sa Maya Pungsod Jordan. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Siyempre palayo na kamo sa paghahulog sa entries kaya sa Sabado. Ang ato ng Grand Draw diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magapili kita sa ika-4 ng milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio Philippines. Magabato na sang 1 million pesos. Tinayhan magahalin sa nasakupan sang Luzon, sa National Capital Region, o kon sa Mindanao, o kon base dire man sa aton sa may Visayas. Gani good luck sa tanan ng mga nagahulog sang entries sa aton sa nga promo diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and the Star FM. Kaya ang aton sini ang mga premyo, syempre, ang aton ginapanagtagan na para sa mga daily draw nato na sa tinalikdan ang mga 7 ka semana. So, diri, pwede ka makahulog sang entries palagasan ninyo para sa aton sini nga grand draw. Sa week number, pili ilang kamodera ko na nga week number ang ibutangan ninyo. Inyo na pag-indicate ang late entry. Bati ibutangan ninyo kung ano kursunada ninyo dirang nga numero. Tiyamola na ang ibutangan ninyo. It's either week number 1, week number 2, week number 3, week number 4, week number 5, week number 6, o kung na week number 7 na. Kaya sa Biyernes sa magalibot ang aton sa nga Bombo Patrol para nga punpuno ng inyong mga entries so diri sa aton sa maya palibot sa nga syudad sang Bacolod. Kaga sa mga LGU sang mayara sang Dropbox nga ginabutang ang aton sini nga estasyon. Sige, 13 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.
Bisan na paano banwa padayon ng pagbubo sang donasyon para sa makotoran naton nga napektuhan sa ning Bagyo Odette diri sa may province of Negros Occidental, ilabi na dra sa may Southern Negros. Nagamat-amat naman na subong bangon kag-recover ang aton nga makotoran nga napektuhan sang bagyo. Yara ginabi sa ato ng mga Pilipino ang resilience kag anad naman nakita sa ning bagyo nga nagalabaya diri sa aton kung pwede pa lang ang waitan isang halit ginapakamaayo gid naton agamo ginang ginapangamuyo ta. However, bagod sa ning kabasugon sang hangin kada sigon sang hangin nga gindala ni Typhoon Odette, may mga kotoran na kita nga mga nagkalamatay. So may nagkalamatay dira sa may syudad sang Sipalay. May mga nagkalamatay sa may Moises Padilla, La Castellana, Isabela, ang Manapla, and then kahapon na duha ang na-record ang patay dira sa may Banwa sang Candoni. Ang isa to nagikan na diri sa bilog nga pamilya kanaanod bala sa may balayan nila ngayara sa may Suba. Ang padayon na pang ginapangita kag ginalauman naton nga bisan na siya ang nadimalasan kag napatay, makita lang ang yason nga bangkay para malubong sa iyang pamilya. Kahapon si President Rodrigo Duterte nagabisita dira sa may syudad sang Kabangkalan, nagpakigano na diri sa mga local chief executives naton kasunod sa ning halit ang nabili na sang bagyo kag ginapasalig sang chief executive nga mayara sang ayuda nga gahatag diri sa mga apektado nga mga lugar. Bisan dinaton sa Malipod, Manigar, Banwa, depleted na ang aton nga pondo para sa tuig 2021 bangod sa ning COVID-19 pandemic nga siling ganis ang presidente wala sang spending limit halin sa pagsugod. Halin sa pagkasugod sa COVID pandemic, nagpinangutang ang ato na gobyerno and wala sang spending limit nga ginapatuman so subong yarak kita lumos kita sa kautangan. But dira sa maya Southern Negros, i-check nato na pinakauling sitwasyon ilabi na sa maya syudad sang Sipalay kay ang mga kautoranta kadungan sang panawagan nga kung pwede makapadala sang ayuda ang aton nga probinsya na nakauna naman na dito sa mga relief goods, but ginalauman pa gid nato na diri ang assistance nagikan sa may national government. Matamat na nga nag-recover, matamat na nga nagabangon, matamat na nakapanglaban na, nakapangadagnasan na, nakapanglimpyo na. So, ang inalauman pag nato na dre ang mga material sa bala para sa mga balay, sa mga pamilya, ang naguba ang ilang balay. Parang at least bisan na paano makasugod na kag makapatukod na sila liwat. Bisan na hayob lang yan dira. Kaya kabudlay sang pagasinalayo bala. Imo nga panggawi kunyara ka sa may evacuation center. Direkta sa may syudad sang Sipalay, si Bombolian Zil Minardo. Bombolian sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin. So, kagapo na Bombo Erlin, ang latest sinina death toll diri sa may syudad sang Sipalay nagdalagan sa 16 kabilog Bombo Erlin. Kaga 8 kamising pangasubong nga Bombo Erlin ginkumpirmara naton diri sa may CDRMO nagdalagan ni sa 17 ka patay kaga 7 na lang kabilog ang missing Bombo Erlin sa nga kagapon as 5 p.m. which is may nabaton ng kitang info nga may na-retrieve sila nga bangkay sa isa ka persona Bombo Erlin. Kag amni kagapon ang hambal nato ang pila gali kanubo sini nga pang-idaro na Bombo Erlin sa nga nabangkay no nga nasakwan is 2 years old Bombo Erlin, no. 2 years old kag may ara 70 plus no ang do ka pinakagulang sini nga napatay, which is may duwa kag yakon ka unidentified kaga idugang tama na Bombo Erlin sa parte to sang yes Bombo Erlin. Hindi ko na bala concern lang unidentified. Why na na-identify ilang sex, di ba? Yes, correct ka Bombo Erlin. Oo. So paano na siya nga ginlubong na nila? Bombo Erlin,
sunod ito kaya Sir Janilo, no? So, try pa ni nila, Bomborelin, kitigin pang sulod ni Salongon kung may makadto nga family sini, kay para ma-identify isang pamilya kung ilagit kung may mga panakton pa, amo ni nga ma-identify sa ilang nga mga pamilya, kay sila man mismo ini ang nakadto dira sa may CDRMO, kag naga-describe kung ano ini ang panglawason, kag ang panakton, Bomborelin. Okay, so subong way pag identify kung babayi or lalaki. Yes, wala pa Bomborelin kay in the state of decomposition na ini ang bangkay kanina sa nasiling kagapon ni Sir Bugtaye Bomborelin. Pero sa subong na asang kagapon Pero to gani. ti makita managuro dayon abumbuwalyan kung lalaki na siya kung babayi kay Biyernes for example napatay sila sa Biyernes na-recover sila Domingo hindi pa man gid siya mo nga naga-decompose na gid eh. Yes, Bomborelin kay nasa kuwan sa tubig, no? Coastal area na kag sa mga kasubaan. Siguro Bomborelin gina-try pa man ni nila nga i-identify man no ang gender sini sa nga na duwa sini ka persona Bomborelin. Okay, sige. Kag ang diri sa parte man sa mga pangabuhian sa mga kauturan naton Bomborelin padayon man ang sa may personnel sang agriculture nagalibot sa gihapon nga magkuha sini sa mga data kung pila gid ni ka ang balor man Bomborelin kung diin pa gid nga area ang nasalanta sini sang bagyo kag ang mga kasapatan bala Bomborelin ang data kung pila ka mga karbaw sini kanding kag mga baboy ang nagkaralumo sini kay sunogani kay Sir Junilo nga mismo sa may sang paglagaslas gini sang bagyo mismo sa may highway Bomborelin may naganilutaw yang nga mga karbaw. Amo gani. May na-retrieve man to nga baboy, no? So, dugin kapoy naman, miskani ang dala sa nga moral K9 yung mga ido Bomborelin. So, damamba sa nga dugin kapoy, gini kasimhot ang mga ido man Bomborelin, no? Kasi halin sang aga man ni ang operations kaupod sini ang Filipino Coast Guard and sa Philippine Army kag iban pag ida Bomborelin nga personnel. Kag hapon naman sila nakatapos mga alas 4 so sila guro nakabalik man dira sa may CDRMO Bomborelin. So, sa subong nga aga, mga patigayo naman sila sa nga briefing dito sa may CDRMO mga alas 8:30 kag i-deploy naman ni sila sa gihapon downstream in the coastal area ang ila rescue and operations Bomborelin. Okay, so pero waya nagaulan subong no dara? Sa subong Bomborelin kaluyan naga-init man ang tiyempo kabay pa nga hindi lang mag-inulan kasi kaluoy man isang mga kauturan din naton nga naga-search and rescue operation. Amo man. Pero sa telco, Bombolyan, isa pa lang gid may signal dira subong? Yes, sa Bomborelin. So, kayuwat di diri sa nga signal kis agani kin fluctuate ang aton hinga. Okay. Sige, si Bombolyan Zila Bernardo, balikan nato na dira sa maya syudad sang Sipalay kay subong mera pa sang 8 missing and kahapon ang youngest diri sa mga nagkalamatay dira sa may southern city. Sa may syudad sang Sipalay, Banwa is 2 years old and then may tigulang man. So, wapagyapon na diri nakita ining mga miyembro sang pamilya nga mga na-missing bala and then ang youngest diri is 3 years old. Nga naado ang ilan sa nga balaya sa may Suba dira sa may I think that was barangay Hill Montilla sang nagkusog bala ang kadamolon na sang ulan and then nag-awas ang tubig sa Suba. So nadala ang ilang balay nga humana sa may light materials nga iragid sa may pangpang sang Sipalay River. Bombolyan. Bombolyan eh. Okay, so ano subong dito sa pag-distribute sa mga pagkaon dito sa mga tents nga ang story ni nga balay Bomborelin ara pa sa gihapon ini ang mga nagkarasablay nga mga iyakakawayan ni Bra Bomborelin no ang mga kuno sang kahoy wala pa gid gihapon makilid ini kay. Okay. Sige. Ang magaling problema subong sa may signal. Kung kaysa may ramalasang signal ang mga telecommunication companies pero kung kaysa wala gid so nagapabot-abot lang bala.
nagadula-dula amo man ni ang signal sa ato ng internet service. So okay nagawa diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod, but ang mga lugar dira sa may Southern Negros temo pa gini subong ang ilang problema. Babulyan? Yes, Bombo Erlin. Okay na, Bombo Erlin? Okay na, sige. Kamusta dira ang mga nag-inabot, ang mga donations para sa mga kauturan naton? Yes, Bombo Erlin. Sa amo ato ang nagligan nga adlaw ang nag-abot diri nga hali na sa regional na mga donations, which is may mga kaupod man ini nga mga housing kit yang unod Bombo Erlin, mga tools sila kasubong sa mga pala, may mga kalataman Bombo Erlin nga aging panghatag sa mga kauturan naton para maamat-amat ini kayo ang ilang mga panimblay kay ang tent diri nga din pang distribute Bombo Erlin is limited lamang katama, which is na hindi maka-cater sa mga nagkala salanta diri sang bagyo o kanang sa number sa mga partially totally damaged Bombo Erlin. So diri sa bahin sa pang distribute na tent ang ging panghatag din sa mga totally damaged bala Bombo Erlin kay diri makita kay nga semento na lang bilis kaga dupa na lang Bombo Erlin sa mga light materials ni bala ang gani sa loob na lang ni may ari din nga reported nagligat sang isa to kaadlaw nga naka-survive ini siya Bombo Erlin ang Iloy no nagasakay na lang sa loob. So ang iya ni nga bata nga amotong 2 years old sa suka upod sang iba niya pa nga pamilya Bombo Erlin ang ginbawian gid sang kabuhi tungod nga wala na naka-survive kay talaga sila sinisa nga hangin kasubong man sang tubig Bombo Erlin. Labanan na ginabay dira nga mga nagakalamata ini mga naga-star sa may pangpang sang suba no Bombolyan. Yes, correct ka Bombo Erlin. Ang kalabanan pagit ang sa upper barangay na lang nga may mga dagko nga puno sang kahoy which is may casualties man nga natumbahan ni ang sa may DSWD gani nga natumbahan ini Bombo Erlin sa puno sang kahoy ang mag-asawa kay samtang nagatudo ang hangin nagwa sila kay tani ang ilan ni nga atop nga nagapalit-palit bala kay uho nila so duwa sila ka mag-asawa ni Bombo Erlin natumbahan gid sang puno sang kahoy so ginbawian sang kabuhi man ito ang sitwasyon diri subong makaluluoy mahambal din nato na Bombo Erlin kasubo kag kaluoy gid ining sang aton nga mga kauturan which is subong ang nagagrabe ang sitwasyon diri sa may Negros Bombo Erlin. Ang mga kauturan man nila nato nga Bombo Erlin nga nagabaligya sa mga tubig kag generator na nagapaminta man no. Kadamo kita sa nabasahan Bombo Erlin nga ang 15 pesos na tubig nagdalaga na sa 200 pesos. So pila 200? Yes, Bombo Erlin so may ara nagabaligya sa 200. Yes, ang 15 pesos nga refillable bala Bombo Erlin so nagdalaga na sa 200. Yung pinabalaan natin niya Bombo Erlin, ang 200, may dala na nga container mo. So, may jug na. Pero ari Bombo Erlin, tubig alone lang din. Dala nga, amo na ni ang nasangtan, subong no? Ang nadagtan sa ato ng mga kauturan. Pero ang paminta, ganda sa hapon. Ang isa na dira sa mga kay problema gid mga power generators sa dira kanang landon para diri sa mga water refilling stations. Bombolyan. Pero kung ang 15, naging mo 200, so sobra naman na iya? Yan sa Bombo Erlin. So, madamo din mga reported among sinangang sabo Bombo Erlin, no? Kung sa diin, kinanglanon din sa mga kumuluyo, isang diin kita mag-interview sining nga sa mga kauturan natin nga na samtan ang tubig at pagkaon yung subong nga basic needs Bombo Erlin. Oo. So, din ikaw subong? Diri ha, Bombo Erlin, sa may barangay 5 na yun sa may Coast Guard sa station, kita Bombo Erlin, ako sa nag-clearing operations, nagigani sila sa may compound, kay grabe, man diri ang nagkalatumbak nga mga puno sang kahoy, so ginamat-amata nila clearing ng diri ang sa ilang area Bombo Erlin para medyo makapos man ini labyan sa mga private and public na mga salakyan. Pero may biyahe na yan, no? Ang bus, Bombolyan? Yes, correct ka Bombo Erlin. So, possible naman diri ang halin sa hinubaan tagpakadto sa may Sipalay going na dra kabankalan kag Bacolod na Bombo Erlin. So, sa dugang nga information ng Bombo Erlin dito sa may banluwas ang kanto amo to na hambal sa kini na may duwa ka casualties kag isa ka missing kag may mga evacuees man sila sa gihapon which is ining mga evacuees hindi pa makapauli man sa ilang nga panimalay kay tungod nga totally damaged man ini ang ila Bombo Erlin nga balay. Grabe man nabi ka kursog ang hangin
dara sa may Kandoni. Pila magid na ka porsyento, almost all ang mga residente diri nagbatyag or nagkakalaguba ang balay nila. Yes, amo gid po Warlin sa makit-an di naton nga diri butong halin sa may kabangkaran going na sa hinubaan kung ano ang epekto sa isang bagyong Odette. Ang iban nga puno gatindog pa sa Warlin pero wala na sa nga kabuhi no ang gamot sini kay nagkaralukat gid ang mga daon nagkaralaya na gid po Warlin pero ayaw-ayawan din siguro al sa diri gani sa may Noseko na sa dumadlaga naman po Warlin 3 to 4 months ang ila sini nga pagkayo kay ang nagkaratumba nga poste is about almost 200,000 200 ka mga poste or sobra pa Bombo Erlin. 3 to 4 months gid. Yes, magadalaga ni gid Bombo Erlin no. So antos lang gidanay sa mga kauturan kakagadugot due time na pag-intindi sini Bombo Erlin kay hindi man ni makapos ang pag-recover sini sang Noseko Bombo Erlin no kon sa mga iban pag ahensya na sa energy o na power source Bombo Erlin. Amo man ang pagpulabog tawa nila kaya tiko na pwede pa man lang ya dapat way ganiya sang brownout Bombo yan para diri sa mga power distributors mo. Ikon brownout way sila may ginasupplyan ti way man income. So pagpakadto ninyo dira damo gid no sa mga poste sang kuryente along the road ang mga nagkalahapay nagkalatumba gid gani. Yes, especially dira Bombo Erlin sa may Himamaylan kag Kabangkalan which is sa may kampo ini siya na plastar ini mga poste nga kung tarawan naton Bombo Erlin ang quality sang duta is mahumok no so kung malabyan ini gani sa hangin so ang tendency gid is kung hindi siya maghilay matumba gid siya Bombo Erlin pero mayo lang gani kay mga ang poste ni pag-ono semento hindi iya sa mga gabok ni nga kahoy kay kung mga gabok ni nga kahoy so ayaw-ayawan gid sila sinipang ilis Bombo Erlin. Especially ni may mga transformers sa bala, amo ginang kalabanan nga mga nagkalatumba bumulyan. Mapungay mo mabugat sa babaw. Yes, amo gid Bombo Erlin. So diri sa bahin man no. So grabe gid ang epekto sa ni kay ang iban ang pangabuhian Bombo Erlin pero online man no mga online teachers may arap nang iluga obra sa BPO mga call center agents ni nga apektado gid katama ang ilang pagpangabuhi man Bombo Erlin. Okay, so subong para masamarize naton 16 deaths dira sa Sipalay, Mamulyan, confirmed. 17 na. Yes. At kagapon na Bombo Erlin sa hapon, no, nagadlaga na sa 17 ka death toll diri sa may syudad sa Sipalay kag 7 ka missing kay kagapon sa Alcatro 16 ka patay kag 8 ka missing. So subong aga Bombo Erlin 17 nakapatay kag 7 ka missing. Okay. So, una tong mga na-report, medyo dabo-dabo ginang missing. But mayo lang gani, kaya though, while lang to sila balaguro nagkilitay sa evacuation centers, so 15 na mga missing. And then, nahimo na siya nga 12, subong 7 na lang Bombolyan. Yes, so, inilaban gid nga mga missing sa higad sang suba ni sila Gaystar? Kalabanan nga sari-sari ni Bombo Erlin may ara sa Upper Barangay kag may ara sa coastal area ni ara man sa may lapit sang suba Bombo Erlin. Okay. Sige. Halong kadara Bombolyan and dugang karon nga mga updates. Thank you, Ged. Yes, sa Bombo Erlin, lagi kan diri sa Sipalay City, ini si Bombolyan Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Manabang nga salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo. Direkta dara sa maya syudad sang Sipalay. Sa bongga dyan sa siyate ang numero sang kompirmadong patay kaya na-retrieve na ni ang ilang mga bangkay and then 7 ang nagapabili ng missing. Kalabanan na diri ginalantaw sa mga otoridad na naton sa mga kasubaan na kagadra na sa may gibuangan na balasang dagat. Kaya ang ini mga nagapuyo sa may higada sang suba and naando ng ila sa mga balay kadungan na sang pag-aawas sang suba. Pinabi na sang Biyernes sang aga or Biyernes na sang udwa sa na maghapon kaya tuman ang pagbaha dira sa may Southern Negros. 32 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na report na iba mo Franz Sandra Burgos, kagaba mo Carla May Defensor, ang watagya po na sining damage nga nabili na sang typhoon
Odette. Nga ginapay-dalo magkita sang Webes sang kagahon sa dalom ginpay-dalo magkita. I think Miyerkules pa gani. Miyerkules sang gabi sa kagahon sa tropical cyclone wind signal number 4. Sa pagbalik sang Bombo Haray big time. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga Philippine Standard Time, 6 minutos na nabilin antes ng alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang Bombo Haray Big Time. Maya lang nga kaya nakalusot kita sa pilaman ka mga LGUs dira sa Maya Southern Negros para nga makapangamusta man kita sa ilang sitwasyon kasunod sa ning paggalabaya sang bagyo. Ang mga ginabaha nagligad, we have Kabangkala na Ilog, Kawayan, ang syudad sang Sipalay, and syempre may mga na-record naman ng damage diri sa may Banwas ang Hinubaan. Ang aton southernmost town diri sa may Negros Occidental. Yara sa piya ka linya, may lang kami signal na sa mga pila ka mga telco. Si Mayor Ernesto Estrada sang Banwas ang Hinubaan. Mayor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, sir. Makapalayag kita sa hanginan kag bation kita sa bugos nga Pilipinas. Kaya sa tatanan ng tagpalamati, may ngaga sa inyong tanan. Pila ka adlaw nga nakaligad dahil na sa naglabaya si Bagyo Odette. Kamusta ka mo dira, Mayor, sa may Banwas ang Hinubaan? May kayo nakalusot ang tawag na mo na sa mga aga, may signal na ka mo dira? Yes, Bomborland, ang isa lang yun, ang smart subong ang may signal lang pero hindi yun mayo. Intermittent ang atong signal pero plus nga may ara kita nga communication na magamit. So, pumangkot mo kung kamusta kami dito. Sa mo nga sitwasyon daw hindi gid mayo tungod sa Bagyo Odette. Pero pasalamat na sa Ginoo nga sa gihapon sa mo na nga kabudlayan na buhi kita. Buhi kita. Ginbaha man ka mo dira, sir, sang Friday? Yes, ang Bagyo nagigo sa aton pang Thursday evening kag below pagka Friday, grabe nga problema Pero ang mga damages natin sa infrastructure, sa agriculture, sa aton nga mga kasabatan kag sa panagat, billions ni kon yung tanan-tanan. Pero wala ka mo ya, sir, nga siling nga nagtaas gid ang baha, no? Sang Biyernes? Kadamo siyang baha, halos ang coastal areas natin ng mga barangay na bahaan. Pero ang kayo lang kay
2 days before sang bagyo, napreparahan naton tanan ng mga law enforcement, mga volunteers naton, nga yara rin napreparahan naton kag of course ang tanan mga barangay official na bululid pag-identify sa aton evacuation center kag ang mga tao nga identified nga sa high risk area aton bigyan persa nga ma-evacuate gid sila. Kasi amo nang kaluyan nga ang hinubaan wala kaya casualty ni isa kabilog. Maskin mga nagkalamatay, sir, na wala ka mundra or missing, wala yan sa subong? Wala kita sa missing day kag wala ta sa nagkalamatay sa bagyo Odette. Ano ni nga mga barangay? Ang nagkalamatay Bombo Erlen ang aton mga kasapatan nga mga manok, baboy, karabaw, baka, damo-damo kalamatay. Sunod sang kusog sang bagyo. Pila dira ka mga barangay ang ginapaidalom ninyo sa preemptive evacuation sang Miyerkules sa Mayor? Halos tanan din nga barangay. Ang certain barangay sang barangay atong Banwa Hinubaan gin-alarmata na kag gin-identify na ang evacuation center. Kaya mo na ang tanan nga ara sa delikado nga mga lugar gin-tour sa tagit nga pa-evacuate sila. Okay, mayo man na kay nag-cooperate diri ang mga pumuluyo. So dira abi sa inyo ang danger gid sir ang sa dagat gid ya ino. Okay. Sige, liog lang po. Sa dagat gid mostly sir no? Ang do sa peligro gid bala? Okay. Sige. O dato na subong Banwa. Hello, sir. Yes, Bomberlin. Okay. Daw hindi mayo. Amo gani man. So, dong medyo peligroso gidra, sir, ang sa may higad sang dagat, no? Yes, Bomberlin. Ang halos ang aton nga kadagatan tungod kay coastal area ang Hinabaan. May bali na pulo ka barangay ang coastal ara sa coastal line. So halos ang pangabuyan sang mga tao matipanagat kag damo sa nagkalalunod nga mga sakayan. Pero pasalamat lang nga wala sang casualty, wala sang na-damage. Ang propiedad kwarta kan be earn lang na iya. Correct. Importante nga ang kabuhi ta masiptigit. May initial damage sa sementa kamo dira subong, Mayor? So far sa infra naton are sa mga 100 initial pa lang niya mga ranta sa 150 million ang sa infra naton pero wala pa na ma-include ang mga private tungkol nga nung kung i-include natin ang total damage kit sang bagyo det na including agriculture sa fishing sa infra then sa mga houses naglalay ng mga makapalayan nga mga 14 to 15,000 houses mga billions niya. 14 to 15,000 houses sa mga nagkalaguba. Yes. Mostly totally damaged ni sir? Partial lang. May ara nga total damage sa may ara man niya partial damage. Halos na partial damage lang. Okay. Majority of 14 to 15,000 is partial damage. Sa infrastructure, abi sir, ano ni mga nagkalaguba dira sa inyo? Initial report sa infrastructure natin is 149 million plus. 149 na million. So mga dalan ni sir, Yeah. ano ni sila man? Taytay? May dalan, may taytay, may mga health center, mga portion sa hospital. Amo na siya. Naglanlain nga mga infra. Municipal buildings ninyo apektado man? Apektado man, mga covered court, mga halos tanan. So subong, wala na sang mga residente sa evacuation center? Ginpapauli ko na sila. Kag mismo ti siling ko kapangayo sila sa bulig na ton ti siling ko ang pundo sang Banwa limitado ara na ta sa year-end konas last na sang bulan sang 2021 so kung pundo pagambalan daw wala na pundo mayo pero ginpapuli ko sila kag siling ko mansig na lang ta kayo sa aton ilistaran kay nang hindi na ni makaya sang gobyerno. Amo gani man bisan sa amat-amat lang sir kay mayo gid ara sila sa balay nila mo sang ara ka sa evacuation center. So may mga ayuda naman nga mga nagalabot dira sa inyo. Mga food packs ni
Okay. Liog lang ko Bomboton. Opo dato na si Mayor Ernesto Estrao sang banwa sang hinubaan. Mayo lang gid kaya waya sa mga casualties, wala sa mga fatalities dira sa may banwa sang hinubaan. Kaya nagpatuman na sang preemptive evacuation ang aton or ang lokal nga panguluhan na dira sa napulo ka mga barangay dira sa may banwa sang hinubaan. Hindi lang nato na diri maintindihan na kuan nga amo gini kadabo sa mga nagkalamatay dira sa may syudad sang Sipalay. So mayo gid ang alkalde ninyo dira magpagwa man bala sang statement. Kung may alkalde pagimana kamo dira kun wala. Sige, Mayor, ang ining mga yara sa evacuation center so nakapauli na sila. Today lang gid nino, Mayor. Kahapon Bumorlen nagpakulita. After sa bagyong iba naging paulit na ton kung ang ilang mga kabalayan mo pwede lang maisaran. Sa iba hindi matukod lang sila na hiyo importante nakapuli sila. Kung anong ma-retrieve nila parte sa pagpakayo sa balay nila ang ilang mga katapatan kung ano start kita masugod kita kaya mo na nga kon nga panawagan sa ila. Wala na kita hindi kita magsalig kung kay sino pa kundi mismo ang atong kagalingon na mo saligan ka nga makapinto kita makabangon kita liwat kasi nga sitwasyon ang tanang hinupanon dapat magbayanihan magbululig para makabangon ang hinupaan. Sang Biyernes sabi sir, grabe ang bahaan dira sa may Kabangkalan. Nakaabot man ni sa inyo? Ang Kabangkalan grabing baha to. Ano na diri si Palay grabe man, diri sa amon grabe man baha. Medyo kami kitiribi ang sentro sang sa 6th district. Mansig preparahay na lang kay amo na Bumorlen atong ginapasalamatan kitang mahal nga Dios nga sa din tapiak sang mga kabudlayan kag bagyo nakabot sa aton. Wala sang casualty, wala sang kabuhi nga nadula. Ang relief goods nga ni sir halin sa PSWDO nga nagabot. Yes, may ang pasalamatan naman ng provincial government pagi sa kaya Governor Lacson kag sa Vice Governor Ferrer sa pagpaninguha man ni aton ni Diaz nga makalambot kag makapadala sa mga ayuda bisan ginagmay lang at least mapasagan man sang pumuluyo nga ang national government, provincial government kag ang local government sa Hinubaan arat nakabulig suno lang sa makaya. Pero wala ka mo mag-expectar sang sobra-sobra kundi ang makaya lang. Dira ya sir sa inyo nga banwa, wala ya sang state of calamity no? Magluwasan ni sa province-wide or may araman ka mo? Ako mismo nagpadala na sang referendum ng bayan nga mag-declare sang at ang state of municipal-wide calamity di-declare as a calamity area. Pero based on no need naman kay ang probinsya mismo na-declare na. Okay. So pwede na kita makapagamit kung may nabilin pa. Na pundo by 2021 pwede na ito magamit para sa pagpulig sa aton mga kasimanwa. Nagatalipus-puso na ni Abisor ang aton calamity fund because pagkuhan na kita lapit na gid magatapos ang tuig. Yes, Bomborlen, medyo ara na kita sa medyo train ng aton nga pundo. Pero kabaya may mga gagmay para mga piska ka matulog-tulog patuloon dagit para mayatak ta. Amoged. Finally, Mayor, anong mabili ni mong mensahe sa mga pumuluyo sa banwa sa Hinubaan? Yes, Bomborlen, kabalo ko ang radio station Bomboradyo di sa Hinubaan Pation kit kag Pasko ako lang ginapalabay ang bukos nga pumuloy sa Panasinupaan na. Iyon ini sa dili naton mapakita ang totoo nga Kristohanon nga kabuhi kag Kristohanon nga tagipusoon sa pagbinuligay, sa pagbayanihan. Magbinuligay kita kag dapat mansig paninguha kag katapusan makangkor kita sa mahal nga Ginoo nga sa sini nga sitwasyon wala kay bansang dangpan ko ang Dios nga makabulig sa aton kung paano kita makatindog kag makabangon sa problema na aton ginatubang. Bomborlen, damong nga salamat kag hindi lang sa Panasinupaan kundi sa Pukosin nga probinsya nga sa din nasakupan sa pagpanguno sa aton pinalangga nga Gobernador Pong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Thank you, salamat din sa inyong si Vice Governor kahapon kag si Gobernador aras Kabangkalan. Si Vice Governor nag-meeting na sa tanang mga mayors kung paano mabulig
ako naman pasalamat nga sa din way man bisita nato ng aton aspirant for president BBM Mansara mismo nag-commit sila para sa inupaan sa 6th district. Okay, with may ginbilin silang worth 1 million para sa duha ka distrito. Kasi si Vice Governor pa rin na to ang pala kung pila ang mahatag sa kada ano na. Pag-iban nga distrito, may coming pa. So, priority sa mga mayors tanan, base sa suggestion sa tanan nga mga mayors nga, i-consider tanay sa distrito nga naigo gid sang Bagyo ulit. Okay, duwa ka district, Mayor. Ano ni siya nga district? District 5 and 6. District 5 and 6. With this, Mayor, thank you gid sa pagsabat sa amon nga tawag and halo nga kamudera and I'm sure kapoy-kapoy pa gid ni para subong nga sa may operations but tisigala importante wala sa mga nagkalamatay. Thank you so much for joining us, Mayor Ernesto Estrao. Good morning, sir. Madam, salamat. God bless us all. Maraming salamat kay Mayor Ernesto Estrao sa banwa sa hinubaan na diri sa aton sa Negros Occidental. Alin pa nagaligad ang adlawang panawagan nato na pero tisubong at least na nakabalik na ang signal sa isa ka telecommunication company. So, meron na sang komunikasyon na dira sa may pinakasur kabayan na sa ato ng probinsya. Ginabantad rin malapit sa 150 million na pesos ang balor sa halit na ginabili na sa Baguio Odette sa may mga infrastructure sa tanan na naina siya. So sa mga building nga ginapanagyahan sa gobyerno o kung sa lokal man ng Panguluhan na dira sa maya hinubaan including na mga pamalay 14 to 15,000 ka mga pamalay dira sa maya hinubaan ang apektado. Ayo lang man na dire kay Kalabanan na partially damaged. Monitored ang siling subong mansig kwan na nagigita mansig paningkamot. Pero ko may matagad lang ayuda ang gobyerno maning pasalamatan sa mga kauturan nata kabaya pang kumay nabili na pang pondo. Nintindihan man nato na because kung baga doon nagtagumatayo na nabala na nagahimumugto na ang aton calamity fund para sa tuig 2021. Duga nga na pagigandaan sa gasto man nato sa may COVID-19 response. So gamayan na lang agad ang budget nga nabilin para diri sa bulig sa mga nalabayan sa kalamidad. Pero mas mayo gyapon ang yara kita sa ato ng panimalay. So kung pwede pa man lang masayin-sayinan na dira kalakayuhon lang sang makakita naman kita sang kwarta kag mapakayo ang ini mga naguba nga mga balay kadungan sang pagalabaya sang bagyo samtang nagawala kita diri sang ayuda nagikan sa gobyerno. Kay makahatag ayuda ang gobyerno but kalabanan is sa mga relief goods o kon mga food pack ang aton na balay kuan na tagid ini salo tagid ang pagpakayo. Sa report ni Bombo France Andrew Borgol sa may yara sang igapanghatag man ng mga seeds ang Department of Agriculture para sa mga mangumang naapektuhan sa pagbaha ilabi na dira sa may Southern Negros. Kalabanan na diri labi na kon may bunga ng imon sa niyang humay tilaban-laban haplakged. Laban-laban nagkalahapay gid. So sa latest dring data nga ginpagwa sang Department of Agriculture kahapon sa ngapon ang damages sa agriculture nga gintugas sang Typhoon Odette ang nadugangan sang 157 milyones. Ini ang nagdala sa kabugusan ng damage sa may sektor sa agrikultura sa 333.4 million pesos. Iba na diri nga mga LGU ang wala pa man nakasumeter sang data but ang ining figure kalabanan na diri nga mga naapektuhan amo ni ang humay, ang mais kag high value crops. Mga utan na bala halin sa may Calabarzon, Bicol, sa Western Visayas, sa Eastern Visayas, Central Mindanao, Davao, and then sa may
Caraga area. So, ang mahatag diri mayroon sang ayuda para sa mga mangunguma kaga sa mga small fisher folks. May raman sang quick response fund ng ato na gobyerno. May milyon sa pesos para sa rice seeds kaga sa man ang pondo sa idalom sang Philippine Crop Insurance Corporation. So at least din sang assurance ang ato ng Department of Agriculture pinaagi man sa DA Regional Field Office 6. Sa Piakalinya, Pamo France sa Andro Borgos sa report. Kamin. Overly sa ato ng mga pag-dress. Mamo Andro. Okay. Overly. Sige. Sige be. Pamo France. Pantay kag mga pagtungaton sa mga update no sa aton mga kultural matapos nga paglalabay ni Bagyo Odette sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Nga may pilagi diri ka mga LGUs nung nahalitan sang nasiling nga Bagyo Bomberlin no. So may kaangot diri Bomberlin kahapon sa aton man nga diskusyon ang sabahin sa sektor sa agrikultura bala no kung ano gid man kadako kung ano ni ka alala ang halit ni Bagyo Odette matapos nga naglabay diri siya sa aton sa probinsya. So diri sa aton ni Bomberlin ginkuha na to sa dugang impormasyon no ang Department of Agriculture Regional Office 6 Bomberlin. Na luwag di sa mga possible bilang mga bully nga ilan ni idugang. Kaya as of now Bomberlin ang ilan nga number of opo ng ilang figures Bomberlin sa mga number sa mga mangunguma nga affected ni Bagyo Odette Bomberlin until now gina-validate pa nila no. As of now, they are representing the process sa Sagapon Bomberlin for the validation sa mga specific numbers or figures ang affected ng mga farmers diri sa aton sa Negros Occidental no ang siling diri sa aton no ni DA 6 Regional Director Ma'am Revelyn Recruiter Bomberlin. As of now no hindi pa nila matumod ang numbers ng mga mangunguma nga nataga nga nahalitan no. Kay Bomberlin ang isa sa mga bully nga ipagangat nila kaya mo ni ang mga tagklas ng seedling so kung tagang ang indemnification fund Bomberlin sa Philippine Health Insurance Corporation no. So muna Bomberlin ang pasibol nila nga mga mabuli as of now kaya suno mismo sa kaya Ma'am Ramilin Recruiter Bomberlin ang possible nga matagal sa bully nga mga mangunguma amo ni ang totally damaged gid bala no kung sa pa bala Bomberlin wala gid bala bilin ubos gid bala no duay na gid ka bala tulokon sa ila dabi nga uma o kung wala ka Bomberlin balikton dabi nga mga nabili pa din nila nga mga propiedad related sa agrikultura Bomberlin no kung sa ila ni nga umadira so muna ba lang mga posible nga matagaan sa bulik sila mismo sa ating regional director but Bomberlin speaking of sa binhi bala gina-validate yung numbers sa mga affected ng mga farmers which is until now ginabulat pa ini gina-finalize pa ni Bomberlin sa Regional Office 6 ng Department of Agriculture. No, kaya ang sabahin ng seedlings, kinanglan pa ni Bomberlin for validation mo, no? For validation sa number, ang na-mention na ito kanina, for the number sa mga affected ng mga farmers which is ang mga totally damaged ng mga properties ng mga mangunguma ang preposition Bomberlin sa available na seeds. No? Gina-check na rin Bomberlin kung enough ba lang o kung sufficient di ang numero sa binhi na pwede nila ma-provide sa aton ng mga mangunguma nga badly hit, kung na badly affected ni Bagyo Odette. But Bomberlin, may mga stocks ni sila mo, no? Hindi pa gina sila makabuya dali-dali sa number of seedlings. No, amo nang gina-validate nila Bomberlin ang mga numbers of farmers which is nga badly affected gid bala ni Bagyo Odette. Kay diri sa Bomberlin magabase bala no kung pila ni ka mga binhi ang possible nga mapagwa nila sa ila ning stocks no o sa ila drabing storage Bomberlin sa regional office no. Kaya may mga options man sila actually Bomberlin nga possible nga mahatag sa aton, posible nga mahatag sa aton mga mangunguma. Kung kulang ang binhi Bomberlin sa ila ning stocks may option pa man, no? Pwede ni Bomberlin ma-propose ang calamity fund, no? So muna ba lang ilan ning possible bala, no? Kung actually Bomberlin mo siya kung i-propose siya anay ang kung ma-check din nila nga kulang ang stock sa mga binhi, i-propose pa na nila Bomberlin, umobra pa sila sa proposal nga ma-under or nga maidalo may siya sa quick response fund, no? Kaga possible din nga siya
provide na siya mismo sa 9 months ang calamity fund. So far Bong Berlin, amo na lang ilang mga options subong kay ang numbers of farmers now as of now Bong Berlin, hindi ang ilang ginahumao Bong Berlin do yung malapit siguro billions of pesos when comes sa damages nga gintuga ni Bagyo Odette, no? Kita gid diri sa may Negros Occidental ang hardly hit gid Bombo France. Yes, it's actually Bong Berlin. But kung ato ni pagkatalakayon Bong Berlin, the whole region 6, malabot sa Bong Berlin sa possible billions of pesos to nga damage mo, no? Pero diri sa aton sa Negros Occidental, sa atong probinsya, sa may especially sa may northern and southern part of Negros, which is kaya kita gid mismo diri ang natamaan, no? Kaya because nga may madamo kita sa record, damo kita diri deaths, no? And speaking of sa mga casualties, but also Bong Berlin is sa sektor sa agriculture na to no aton diri nga mga kauturan diri nga mga uma sila gining subong ang dapat ni Bong Berlin isa sa mga dapat tagaan sa bulig o kung tagaan atensyon sa Department of Agriculture, no? So muna siling mismo ni Ma'am Remelin sa Bong Berlin, hindi pa gid sila ka finalize, no, sang specific numbers of farmers kag individuals Bong Berlin nga pwede nila mapatagaan sa nga nasiling nila mga binhi o kung nang indemnification funds sa Philippine Health Insurance o kung crop insurance sa Bong Berlin. Kaya mo na check pagid, no? Isa-isa pagid kay hindi pa nila Bong Berlin ma-finalize. Kami ibang tadaan nga mga LGUs not only diri sa province, sa ibang nga mga probinsya Bong Berlin hindi pa kuno bala maagyan, no? Base bala makibot la bala nga pag nila official tally na ina sa mga apektado galigay gumuraon may mga areas nga hindi pa masulot o kung passable pala Bong Berlin because may baha o kung may mga landslide dito gali nga areas may madugang pagit pala. So wala lang mga mismo sa Department of Agriculture nga before release lagi sang official nga numbers sa mga affected na configures Bong Berlin, amo na sila no, mag-a-apply para man sila sa mga pinakabilog ng mga binhi kagad na indemnification fund Bong Berlin para ipatangan sa aton ng mga mangunguma diri sa Region 6 sa Bong Berlin. Okay. Yes, Bong Berlin may lugar diri nga pahayag ang Regional Director sa Department of Agriculture Regional Office 6 nga si Ma'am Remelin Recofer. Amon is we can provide ang seeds pag ang sa PCIC nga indemnification kung ready na to provide sila. Validation na gid anay kami subong preposition sang available namon nga seed for stock. Kung i-determine namon kung kulang na siya, then we will propose for fund some quick response fund either coming from central office kung wala na o kung wala maubos ang quick response fund sang central kay siyempre damo man nga regions ang nag-avail sina kay previous nga mga bulan damo man bagyo sa other regions. So kung wala available sa calamity fund, so kung although wala ko ka-attend sa funded kay Presidente, may instruction siyang ginapakatuan as per report ni Governor Lacson. Ginapakatuan gid kay Secretary Dar ang Negros Occidental kag Kabangkalan. Amo nang iya nga instruction. Kay kuan man na while may report sila, ang master list ng affected farmers ang importante. Kung sino ang mga affected farmers. While nagambal sila halimbawa nga 300 hectares ang affected, 300 ka farmers. Sino ng 300 ka farmers? Dapat may pangalan gid na kay basi bala ang matagaan hindi amo ang affected. But usually kung sa rice, ang totally damaged ang ginatagaan namon sa seed. Diba? Mensahe mo pinaw sa aton man nga mga mangunguma na kay tungod na the parts ng DA kung man nagatinguha no nga mapadasig ni ang bulig nga ipadangat yung sa mga mangunguma, ma'am. Ang DA together with the local government units at further submission may validation pa nga himuon. Tapos, kung anong available namon nga resource at this time, kasi siyempre patapos na ang tuig, amo lang na ang pwede namon mahatag immediately, seeds, kag
rice seeds kag vegetable seeds. Ang iban, that has to be proposed to be funded under the Quick Response Fund, either from central office or from the NDRMC. Kaya ang iban pang mga agencies like yung Philippine Crop Insurance Corporation for the indemnification sa mga nakaka-insure sa crop sa PCIC. Although iban na Bombo France, tiway na giban nagahulata dere asang ayuda gid bala from mga agencies sa gobyerno kaya kun na kaysa medyo dugay bala. So kung may mga kalalangan banlangan sila dira iba nagapangutang din sa mga nagapaalilib la no, nagapaalili mga nanghapos na bala utangan na Bombo Andro kay parang dasigay lang gid. Yes, amo gid Bombo Erlin kay kung amo lang ginabalang para makabakal binhi Bombo Erlin. Para makabakal binhi dayon. Yes, amo na gani bala no, amo lang ginabalang mabudlay subong kay tod no may bulikid man tod na maabot pero galing di nato mapaktan ko sa sanoy na maabot no, which is na ang subong daan mo more din yung sitwasyon sa aton ginalagasan ni daan nato ng atong nga tiyempo no, especially sa mga mangunguma kaya pila na daan niya ka thousands of pesos kung borli lang nadula sa ila no, especially sa bahay sa humay mga saging dra mga katubuhan dra kadto ano pagita bomborling nga mga utanon dra bikag mga kalaruton dra bomborling din nga napiktuhan ni sang ni Bagyo Odette. So dapat ni bomborling nga ibaligya na nila o kung na ni i-harvest na nila galing nga si Odette no, so na doon na pas na 1 gid na bala. So dapat ni man sa bayan sa gobyerno no nga tinguan gid bala no nga matagaan gid bisang madali nga panahon para duhol na nila Bomborlin sa ato nga mga mangunguma no, kan baka sugon sila Bomborlin no, kay kanakong isubong ang nadula no sa ako naguba nga mga pananom sa ila Bomborlin kay lapit ang Pasko ang mga mangunguma naton kung harvest na nila Bomborlin basi pa lang bala sa maka celebrar man tani sang manami man nga Pasko di kalimig ko maraon niya mo ni si Odette o nagsunod rin sa aton Bomborlin. But let's hope no nga sa aton nga mga kultura ni nga kita no makakita din ni sa Bomborlin at sa paano no kung dumalang-alang gid subong nga magabot ang bulik na gikan sa aton nga gobyerno while kita mismo na lang ni Bomborlin na magtinguha man no kaya wala na magkita iban gid nga wala uman Bomborlin no kung masaligan kundi ato naman lang gid kaugalingon kag pamilya man Bomborlin. Importante buhi kita Bombo France ang mga propiedad mapundar naton liwat kwarta makita ta importante nga buhi lang samtang nga buhi may rasang pag-asa. Thank you gid Bombo France. Yes, Bomborlin para sa pagpangalagay sa bombohan every time it is Bombo France sa Burgos para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andro Burgos. So, padayon na pa ang pag-collate rin sa Department of Agriculture sa data coming from various mga nagainlain ng mga local government units diri sa aton sa Negros Occidental, sa Iloilo, sa Guimaras. Ang Guimaras sa ganyan nag-declare naman sa state of calamity. Bangod sa nga pagalabaya sa Bagyo Odette nga nagabilin sa mga nagkalamataya diri sa aton sa may Visayas and then sa Mindanao. Ang Bureau of Fire Protection na way man nagapaulihi sa paghatag diri sa assistance sa mga kotoranta nga man nga nagakinahanglan na dira sa rescue at the same time sa pagpatigayon sa clearing operations sa mga kadalanan na bangod sa ning pagkalatumba sang puno sang kahoy kag poste sang kuryente. Ang isa dira sa mga problema ang supply sang tubig sa mga lugar nga ini binadra sa may Southern Negros. So base kon may ma-offer man ang mga fire trucks ang ato na Bureau of Fire Protection at least bisan na paano dira bisan na tagamay lang kun may mapaligo mga kautoranta. Dira sa may sur gabayan sang probinsya iban nakapanglaban na gid man. Amo lang ni siling tang isa sa mga maayong
madulot sang bagyo kay kon kaysa mga lago mo wala dira nagahilinan talag no dili mo matatapan na kay sa kasakoon pero timangod nga nabahaan obligado kagid nga labhan na lang. Mga drinking water amo ning isa sa mga problema ginalauman sa mga aton nga mga kauturan nga naapektuhan sa ning bagyo nga kon pwede mas madugang-dugangan na pagid ang mga drinking water nga ila sa ning mabaton tagsa ka mga pribado nga mga individual sa aton own capacity sa aton personal capacity tinagahatag man na diri sang ayuda abisan na paano sa ano man ng sahi na dira ang mga donasyon na pwede ka mong gyapon makadulong dira sa may Negros Occidental Multipurpose Center o kana sa may Onyok Velasco Gym para nga madulong sang Provincial Social Welfare and Development sa may sur nga bahin sang probinsya. Hindi gijabi tanto ang halit ang natuga sang sining bagyo sa may norte, magluwas sa may San Carlos and then Sagay. So ang natamaan gid diri sa may Southern Negros. Karamo sa mga nang-eksperyensya sang pagbaha. May nagani kaya nag-subside dayon ang tubig sang Biyernes sang hapon hasta na sang Sabado sang aga adira sa may Kabangkalan, Ilog, Kawayan, syudad sang Sipalay, and then Banwa sang Hinubaan. May tuban man ang halit ang nabini ng ining bagyo adira sa may Banwa sang Candoni. May mga nagkalapilasan or may mga nagkalamising hasta sa sining mga tinion. Ang nisbentaha la nagaling dira sa may Banwa sang Candoni, ang alkalde ninyo inigid naton may interview. Amo man dira sa may syudad sang Sipalay, ambot ko may alkalde pa kamoda. Amo na gani guro isa sa mga rason kung nga ang do wag na patuman ang mga preemptive evacuation kag kadamo sa mga nagkalamatay dira unfortunately unlike sa may Kabangkalan, unlike sa may Ilog, Kawayan and then Banwa sa Hinubaan again baha man sila tuod pero hindi gid bala amo na kay nakapatuman na sila sa preemptive evacuation. Manin sila nga magita magabinasolaya diri kay natapos ang paggalabaya sa bagyo. Pati mas mayo kita na aktibo mga local chief executive ninyo dira. At tanan nga mga LGUs diri sa Negros Occidental. Ang hindi naton malabot ang mga LGU si Mayor Cicero Borromeo. O hindi kita naton malabot wag nagapagwasang statement. Sa mga pumuluyo, base ko alam mo man isa sa mga palanggiran na bala, kag basehan naton na mapili magkata sa medyo wala aktibo darang nga local chief executive. Sa tiyempo sang eleksyon, dili na naton makita sa nga paglabay sa nga bagyo kung paano sila magdumala dira sa inyo. Kabudlay sa ng mga inita malabot, tiniobatian ng mga statement nila, pero tinagapungko ang alkalde bala. Pero hindi man naton magilap, ni sila hindi man naton mabatian ng mga tingog nila ni. O kung mga tingog nila na. Yara sa piyakalinya from Bureau of Fire Protection na Negros Occidental, Bombo Carla Bea Defensor sa report. Come in. Bombo Carl? Aha, sige. Bombo Arlene? Yes, Bombo Arlene. So, aftermath sa bagyong Odette, Bombo Arlene, no, nagpa-deploy sa gilayon ang Provincial Fire Marshal for 13 Special and Special Rescue Force sa Kabangkalan City, Bombo Arlene. Kag nagkandak ini sila sa rescue operation ang local firefighters sa Bombo Arlene. So nagkandak man ini sila, no? O kung nag-deploy man ini sila sa hilas ng mga tao sa hilas nga mga areas sa Bombo Arlene. So, Bombo Carl? Bombo Arlene? Naka-loudspeaker ka, wala? Bombo Arlene? Sige, be. Sige, continue. Yes, Bombo Arlene, no? So, ang mga local nga mga firefighters sa Bombo Arlene, so, ini sila yan, no? Hatag man ini sila sa ila, sini ako nagakandak man ini sila sa ila, sini nga rescue Bombo Arlene sa mga kauturan naton sa area sang South, no? Kay doon mo gid ini ang naapektuhan gin sang bagyong Odette, Bombo Arlene. Kagang ila sinadiri nga ginuna gin nga priority amo na no ang pagpang-rescue
Kag susubong nga Bomber Eileen amo ang paghatag nila sa nga mga tubig o kung pag-deliver sa mga tubig sa aton sini nga mga kauturan niya yara man sa south nga bahin sa nga Negros Occidental, Bomber Eileen. So ang Sipalay City o kon ang Dinalbagan, Bomber Eileen, nga fire station kay nagpangayo inisang bulig no si Fire Marshal Chief Inspector Kim Salasio sa mga fire stations nga do pwede pa bala makuha ang ila sini isa ka mga fire truck, so pwede pa bala makuhaan sa nga tubig pagid, Bomber Eileen. Yes, ang Dinalbagan amo ang nagpadulong sa ilog kag sila ni ang naga-provide sang tubig sa mga pumuluyo. So galamiton. Yes, Bomber Eileen, mga Timayo man kay balamong tinlo gini ang tubig Bombo Carl sang Bureau of Fire. Hindi mo na siya masudlan na sang mahigko. So pwede gid magamit bisan na pamaligo lang nga dra sa mga kauturan na takay problema gid ang quality sang tubig after sang pagbaha. Sakto gina Bomber Eileen, no? So way labot nga panggamit, panghugas, pangligo, Bomber Eileen, panglaba. So mayari man ini sila nga pwede man mainom, Bomber Eileen, kiti mayari ini sila ginbutang ang ilog, mayara sang purifier na ma-purified ini siya kag pwede ini siya mainom, Bomber Eileen. So mas okay, Bomber Eileen, no? Kay titungod nga ang transportation subong sa dito pagpasulod sa area sa ilog kay bangod man nga may mga kahoy nga ginapang gina-clear pa subong sa mga dalanon, mabudlay man ang pagpasulod no sa mga tubig, Bomber Eileen. So maayo man ni kiti ang Bureau of Fire amo maningila sini nga nahimo no nga matagaan sa gihapon sa tubig ang pumuluyo sa ilog, Bomber Eileen. So may-ari man ini sila subong basta ibantay mo lang yung imo container sa may higada sang dalan. So padayon pa ni subong hasta sini nga mga inadlaw, Bombo Carl? Yes, nagapatigayan sila sa gihapon na Bomber Eileen sa pag-deliver sa mga tubig sa mga areas nga na apektuhan, especially sa Kabangkalan, Ilog, Bomber Eileen. Dire sila nagahatag sa mga tubig o kung nag-deliver ng tubig sa area man sa Sipalay, Bomber Eileen, nagpadulong man dito sila. Bangod nga dito ang may pinakadamo nga may mga missing bala, Bomber Eileen. So nagapatigayon o kung nag-upod man ini sila sa search and retrieval sa mga kauturan naton nga na missing dito sa area sa Sipalay City, Bomber Eileen. So ang mga dalanon sa subong ginaamat-amat na nila clear para at least ang pagpakalto pakari mahapos, Bomber Eileen. So ang priority gid sa PFP na una gid nila ginhimo amo ang pag-rescue sa mga pumuluyo sa Kabangkalan City, Ilog, sa may area sa Sipalay, sa Kawayan, kung sa diin, Bomber Eileen nga area na kinahanglanon gidang ila sini nga bulig, Bomber Eileen. So wala pa sa subong sang exact data ang BFP kung pila ka bilog ang ila sini nga na rescue kay padayon ng ila sini nga pag-gather, Bomber Eileen, sa mga data. So upod man ganing sa ila sini nga nag-gather nga data ang mga kasapatan dala nila nga na rescue. So ila sini nga na rescue mayara sang luwas sa katalagman o kung safe na, Bomber Eileen, kag mayara iban nga sa retrieval na nila nakuha ang mga ila sini nga na rescue, Bomber Eileen. Ay kaluoy sa mga kalabanan nga mga nagalamatay agad makita nato sa mga litrato bala mga Carabao no, Bombo Carl. Hindi mo naman ni maihawa kay magluwas nga bloated na and dugay mo bala makitaan baho na gid siya. Alangan man nga ihawon mo pa ng Carabao, hindi naman makaon. Bisan na pang bago pa lang bala, ani mo na balaan nga na anod. Hindi mo na naman ngagaw pa kay katasiran na sang baha, ipasulabihon mo ginang Carabao mo. Abo gid gani, Bomber Eileen, no? So wala gid na expectar gid sa tanan nga taas gid ang tubig, no? Kung ang dala ni Bagyong Odette, Bomber Eileen. So sa personnel naman niya sa BFP, Bomber Eileen, pasalamat man iniya, no? Si Fire Chief Inspector Kim Salasio, bangod man nga wala man niya na samara na niya sini nga mga personnel, Bomber Eileen. Nagaling itin may aras ng 3 ka mga police stations amo ang fire station nga naapektuhan sa bagyo, Bomber Eileen, amo ining Kabangkalan. Ilog kag ang most kit nga naapektuhan amo ang area sang Kawayan, bangod nga ang ila sini nga ato, Bomber Eileen, nagnilupad. So amo gini ang may yara gid sang worst gid nga natabo sa ila sini nga
fire station. Pero sa personalya, wala sang may nasamaran bombarding. Oho, sige lang kay ti mapakayo ina. Importante wala lang diri sa mga nabutang sa peligro Yes. kay nahalitan Bombo Carl. Sige. Yes, bombarding. So bombarding na pamatian nato ng pahayag gikan kay Provincial Fire Marshal Fire Chief Inspector Kim Celesio. Ang nabigad pag aftermath ng bagyo, nagpa-deploy din kita yung isang special rescue force ta dito sa Kabangkalan kag nag-conduct sang rescue operations. Tapos ang local na ng mga firefighters dito nga naka-deploy sa especially sa south amo man nag-conduct sang rescue operations. Sa Sumbong ang atin Sumbong ginaobra is nagpabulig ako sa ibang station, specifically sa Binalbagan fire station, na makahatag tubig sa municipality sang Ilog. Kay kinanglan ginilat dito sang tubig. Galamiton, sir. Yes, oo. Kay ang tanan natin na fire truck na to naka-commitment sa tagsa nila ka munisipyo, siyudad. Kasi amo man subong ang clearing kag water delivery. Yes. So ang natam-an gid nato ng sa 6 district ang natam-an gid sa bagyo. So right now ang sipalay nato nagaupod man bulig sa tanan ng responders dito sa pag search kag retrieval sang mga victims dito kay daw medyo damo-damo dito ang victims. So right now sa Subong mga right up sa mga 2 days daw naghawan-hawan na din man ang mga dalan na naka-cover up na sa Bululigay man sa mga tanong nga responders kuman sa tanan nga mga uniform personnel, especially sa mga volunteers na nabululig dito sa especially sa South. Ang ibang lugar pero ginuuna tagid ang priority tagid ng nakikita sa rescue operation kay kinanglan unahon tagid ang kabuhi sang tawo. Gipangita nato naman ang kalamising kag ang mga nagakinanglan sang rescue in respondihan gid sa naton nga mga bombero. Sini kabilog, sir, ang inyo sini nga na-rescue, sir? As of ang data ko hindi pa man kay why pagka-complete report gid ma'am ang sa 6 district. Kay ang kay complete wala pa namon na kay pati sapat dala sa rescue Okay, pati sir. sapat dala sa rescue. So ginapakuan ko pa subong as of now ginapa-consolidate ko ang reports ay unahon tanay ang ang sa field ko ang reports. May araman nga kuha kita buhi, may araman nga na retreat na lang o sa iban nga hindi siya nga nabululig retrieval, especially dito sa may Sipalay area. Mayo gid, sir, no, kay tungod nga mayara sa mga fire truck, sir, may mga tubig, mabutangan sang tubig nga madamo, at least ang aton sini nga mga kauturan nga nagakinanglan gid sang tubig na hatagan gid, sir. Ay priority tagid na kay subong ang especially ang sa nabahaan hindi may nanangilang ng mga mga tubig. Kudlayan gid so ang priority tagid mapadeliveran natin sila sang tubig. Ang naga-deliver mga sa specifically gani ang Binalbagan mamaya nagabulig to deliver sa may municipality sang Ilog. So bali gali, sir, hindi lang gali, sir, pang paligo, panghugas o kung pang alaba ang tubig na ginadulong, pwede man siya gali, sir, mainom. Kay sa municipality sang Ilog may dumayara sila tong pang pandala. Hindi man ginapanggit lang na maglimpyo ang tubig na kasi pwede maputable bala. Pero mostly sa panggamit gid. Kay kinanglan hindi mo man napag-imnon gulpi kay ilagaon gina or initon gid ang tubig nga ginatag kay bubudlay ng magkasakit sila sa inom na wala na sterilize ang tubig. So, sir, kamusta man niyo, sir, ang mga fire station, sir, nga naapektuhan man, sir, sa South, sir? Well, ang isa sa mga natam-an tagid kay siyempre nalakawan magid ng tubig ang ibang tanga station, specifically ang Ilog sa Kabangkalan. Minimal naman ang damage nato niya sa Kabangkalan daw hindi magid ka
dako iya kay nasudlan lang sang baha. Pero ang ilog nasudlan man na sang baha. Kay bilog na munisipyo kag ang municipality proper sang ilog nasudlan gid sang baha. So napiktuhan naton nga mga stasyon, pero ang medyo natam-an pagit nga istasyon ang Kawayan kay ginlukot gid sang hangin ang among mga trusses kag atok dito. Aton mga personnel maayo nga balita kay wala may na sa aton wala may na injured o samaran. Sa ako ng mga personnel good job kay sa pagbulig nyo sa pamuloy, i-continue nyo lang ang pag-priority anay sa ila ay in a way ipatigayon tagitang tanong ng hearing na nabilin pa kagang kag sa ka-request ang aton nga munisipyo i-respondihan patigayon. Tapos ang sa aton mga pamuluyo kabay pa nga wala nang gamo na ang aton ng panimalay okay lang na ang material sang pasalamatan ta nga wala kita magkala disgrasya. Okay, amo ginatod sa mga uniform personnel kag sa mga disaster risk reduction management officer sa Balabong Bukal kay tiway man na inaspare ang pamilya nila yet ginaun na ang iba nga mga tao. Ang iban nga mga pumuluyo tidra among ginanay nga ginabuligan but amo ni ang pagsaludo nato na sa ila Bombo Carl kag ganapasalamatan lang naton because one man sa mga nahalita na gid diri sa mga personnel. So sa mga missing subong ang damo malang is dira sa Maya Sipalay area Yes, Ma'am Berlin, sa ang area sang Sipalay amo pasusubong nga mayara pagigiyasam nga madamo nga missing Ma'am Berlin. So ginahingagaw kung sige sa gihapon ang search and retrieval sang katapos sang Coast Guard amo man ginabuligan manili sila sa katapos ng Philippine Army sa Negros Occidental kag amo man sa PFP Ma'am Berlin kag sa PFP. Sige, thank you gid Bombo Carl. May nang report nga patrol ni si Bombo Carl may kasasa para sa pagsasakadyo ng Pilipinas ng District Overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor. So, maya man kay at least sa mga ginagamit ng mga fire trucks ang Bureau of Fire Protection para nga makadulong sa tubig sa mga kotoran na ta nga bisan na panglabanan nila dira o kon ipaligo sa may Southern Negros. Hindi man ni makaigo sa tanan pero at least sa mga nagaproblema ti mayra sang maka PNP yan sa ilang mga ginakinahanglan ng matinlo nga tubig. Sige, 45 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon kag mga balita ang inyong bantayan karon sa bombohanay sa Udto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1 ubdanay kita buwas. Sa amo man sa gihapon ng oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!